Probinsya sa Negros Occidental, posible ipaidalum sa state of calamity bangud sa nanging epekto sa malain nga tiyempo. Nakatutok kay Eileen Pedresa. Tatlo na ka mga LGU sa Negros Occidental ang nagdeklara sa state of calamity bangod sa epekto sa malain nga tiyempo sa pumuluyo kag agrikultura. Lakip diri ang mga banwas ng San Enrique kag Hinigaran, subong man ang La Carlota City. Sa La Carlota City, magluwas sa mga ginbakwit bangod sa posible paglupok sa Mount Calaon. Nagdugang pa sa numero ang mga residente nga naapektuhan sa pagbaha kag landslide. Sa mga operation sa evacuation center, we have to operate on sa ilang paglapas more than 5 days to 7 days sa subok. Sa flooding pa lang na sa mga landslide prone areas. Bangod dingin maayo na ang tiyempo sa mga adlaw. Ginpabalik na sa ilang tagsa kapuloyan ang evacuees nga naapektuhan sa pag-ulan sa Kamangkalan City. Masobra sa 600 ka mga pamilya nga ginbakwit ang ginpapauli naman sang LGU. Ginahibalupas sang LGU ang kahalitan nga gintuga sang pag-ulan kag pagbaha sa sektor sang agrikultura. Process ko ako sila pa mga pananong ang mga nadakit. Of course, ay namuhan sila mga napit ng mga supa. Ako na siya, mga kapituhan. Posible naman nga ipaidalum ang bilog na probinsya sa Negros Occidental sa state of calamity. Under our rules, subong, sa declaration of the provincial level naman sa state of calamity, damo parameters, no? But one of them is at least 2 LGUs under its component municipalities or cities na nag-declare state of calamity. Balik normal na ang mga klase sa mga LGU sa probinsya karon nga adlaw. Samtang naglabot naman sa masobra 70 million pesos ang kahalitan nga gintuga sa infrastruktura sa probinsya sang Antique bangod sa habagat. Nalakip diri ang naguba nga seawall sa Kulasi kag sa Patnungon base sa report sa PDRRMO. Pinakadako naman nga naapektuhan ang agrikultura sa probinsya nga naglabot ang balor sa masobra 33 million pesos. Upod Geruel Banggoy, Eileen Pedraso, Western Visayas.